Sa police report, nagpa-bombo ang pamilya ni alias Alvin nga ginlutang patay sa barangay Baybay Norte, Miagao, Iloilo ang nagligad nga Mayo 31. Inibangon sa init ilang mabaton nga ginpagwa galayon ng suspek. Matapos ini nga napreso bangod wala mapasaka nga kaso nga murder sa sulod sang 36 ka oras nga reglementary period. Sa interview sang Bombo Radio kay Techi Rose Nalasa, ang bayaw ni alias Alvin, iyagin pahayag nga nagbulig ang kapulisan sa Miagao PNP aguri proseso ang kaso bato kay alias Apa. Apang napaslawan sila nga mahatag gilayon sa Hall of Justice ang pila ka mga kinahanglanon nga dokumento agud nga mapasaka ang kaso matapos nga na-delay sila sang pila lamang ka minutos. Suno sa ilang masakit batsagon para sa ilang nga nakagwa sa presohan ang rason kon ang tawo nga responsable sa kamatayon sang ilang nga himata. Nagakahangawa sa mga pamilya sa posible paobrahon sa ila sing suspek. Subong nakagwa na ini sa presohan, kaglapitanay lang ang ilang nga puloyan. Gine-release siya, sir, kay nag-delay lang ang pag-abot na-delay ko na pag-file ka kay subong. Sila to ka Naman gine-release siya, hindi ka naman mabaton. Positive siya sa paraffin test. Una naman para mapiso sa. Tapos ginbuyan lang. Wala pa kami kapalapit dito pagkatapos ko autopsy process. Ginamunta ng tanan para makafile kami ka case. Tapos ang bola di bata po, i-release na lang siya na yun. No, hindi ka na mabato naman. Dapat mapiso gina siya. Si Techi Rose Nalasa ang bayaw sang biktima.